lines of firing line. Paisplikar ta dugang. We have on the line sa Baron Tanay Yasininga Time, ma'am. Good evening. Welcome to Action Radio. Action Brian Morden. May gabi, Action Brian. May gabi sa tanan ng pamati sa Action Radio. Aha, salamat gid na, ma'am. Every time nga mag-ayo kita sa imo, ma'am, no? Ambal ko gani sa limpas na nagligad nga tuig nga nag-interview kita sa imo. Kung may ara man sang tao nga gusto nyo serbisyo, way na sang liwan si Ma'am M. Ang. Thank you. hindi lang sa ground zero, kundi on air. Anywhere kung makakita na, ikaw mo pwede ka na istorya sa iya yan. Doka, way lang. Doka, simpleng tao gid lang. Ma'am, okay na to nga. Kung nga kwa na, nga papapil na si mo, ma'am, na okay na to. Ginalahogan ko lang na sila protuod na. Ma'am, ano ginibalang alert level number 2, alert level number 4? Anong ginang explanation si ni ma'am? Well, sana as you probably already know, nabalaan na sang aton ng mga pumuluyo, gin-shift na kita, Action Bright, pagkatapos nga gin-roll out, gin-pilot test nila sa Metro Manila, ang ining alert level system, gin-expand nila ang paggamit sa ining sistema sa mga iban pa gid nga mga lugar nga matagas ang mga cases dako ang population. So itana nadala na da ang Region 6 nga gin shift na halin sa community quarantine status pakadto na sa alert level system. Mm-hmm. So ang aton nga una-una gid pagsulod gid sa November 1 ang assessment sa aton kag ang classification sa aton sa National IATF ara kita sa alert level 4 according sa ilang mga data, no, sa mga datos nga nakita nila sa aton. Yes. Pagi man na of course sa dashboard sa DOH. Mm-hmm. Kag ang alert level 4 so far sa bilog ng Pilipinas amo nang ang may pinakamataas nga alert level is 5. Yes, pero wala ma'am. Wala sang syudad or banwa or probinsya nga napaidalom sa subong sa alert level 5. So ang pinakamataas is alert level 4. Apat lang na da ka mga syudad, LGU, local government units, ang ara sa alert level 4. Isa na da ang Bacolod. So, syempre, si Maynard Binyunar Dia, kami sa EOC, nakibot kita nga ang agimbutang kita sa alert level 4. Mm-hmm. Kaysa ato niya nga mga makita na data, mas manubo ang ato niya nga mga cases sa subong. Sa nagligad na duha ka semana. So, amuto nga nagahingagaw sulat si Mayor sa National IATF nga i-downgrade ang aton nga classification kag ang aton nga risk assessment sa mas manubo, no, alert level 3. For example, no, lower sang sa alert level 4. Mm-hmm. Kay amo nang nakita ta nga mga datos kag true enough. Sa subong, it's November 6 pa lang subong. Aha. As of kahapon, November 5, ang data sang DOH Western Visayas nagpakita na ang Bacolod is ara na subong sa alert level 2. Init bangod nga ang aton nga balaan mo, Action Bri, ang ginabasihan sang National IATF ang pagsaka sang mga cases sang COVID sa sulod sang duha ka semana or 14 days. Amo nang ginatawag nila nga 2-week growth rate. No, sa sunod sang duha ka semana, ano kataas ang gintaka sang cases or sila ang ginubo sang mga kaso. So, sa ini nga 2-week period nga ila gin measure kay gin record sang DOH sa aton nga cases nagdubo by -61%. Mm, okay. -61%. So dako ang dia sang gidrop. Dako di kayo sang gidrop. Wala labot nga wala siya nagsaka. Mm-hmm. Nubo pag kaya kayo kumpara by 61%. Mm-hmm. Kumpara sang previous 2 weeks. Mm-hmm. Okay, so dira mo makita. Tapos ang aton nga daily attack rate, ang attack rate isa na siya man ka gatekeeping parameter. Mm-hmm. Na ginalantaw sa National IATF kung mag-assess sila kung ang isa sa LGU sa anong community quarantine status ibutang. So ang attack rate is muna siya ang number of persons na nag-positive for every 100,000 na population. Mm-hmm. So sa nagligad na duha ka semana, the previous 2 weeks, ang aton attack rate ara sa 19.43. Pero subong, ini nga 2 weeks, magaling sang October 19 pakadto sa November 1, ang aton attack rate ara na lang sa 7.
7.57. So kadako gi kayo sang Ginoo, almost one third na lang ang aton nga ang aton nga attack rate. So amo ning duha ka importante kag ang ikatatlo na gatekeeping parameter nga gina-measure nila kag ginalantaw, amo ang healthcare utilization rate. So ang sa ato naman nga healthcare capacity utilization, naglubo na kita, ara na lang kita sa mga 61%. So bung imagine sa nagigyan tag 90 plus na pirmi ka nag-interview sa akon. Yes, ma'am. Ara pa na sa 90 plus, 80 plus, so bung ara na lang kita sa 61%. So amo na nga gin-classify kita kay kung tanawon mo, ang 61% na it's equivalent sa nag-drop kita by around pila. Kung magaling ka sa mga 90%, 90 plus percent, kaya 61%, kada ko gin, no? By one-third, gid ang ginpanaog sa aton healthcare capacity utilization. So, muna nga, ang classification sa aton is sa level 2 lang. Okay. So, ano gid... Level 2 kita. Yes. Pero ano gid ang aton classification, subong ma'am? Ang pinaka... accurate gid subong nga dapat mabalaan sang pumuluyo ma'am sa Bacolod. So officially alert level 4 kita kay okay. Ang announcement action by every 2 weeks na nag-announce ang national government. Okay. Hindi bala si Secretary Roque makes the announcement prior to usually sa end of the month or sa middle of the month. Okay. So maghimo siya announcement amo pagining isa subong. Unlike before, nga ang aton community quarantine status, ato lang CQ, CQ, and ECQ, ECQ, mga amo sina, pwede to siya ma-appeal. It is subject to appeal. Inisubong, ang sa alert level system, it is not subject to appeal according to the IATF. Okay. Hindi siya pwede i-appeala. So kung hindi siya pwede i-appeala, ginaprotesta ka eh. Kaya hindi mo ta pwede ka-appeal at ma-protesta na lang ta. So si Mayor, actually, nagtulat kita sa rason na ang dapat lower ang aton niya ang aton niya alert level system, gin-cite naton dito ang mga numero, ang mga data nga makita naton. Kaya we were hoping ano nga aktuhan to nila antes kay October 29 nagsulat si Mayor. Effective November 1 pa man ang bagong alert level classification. Yes. Mo ko na kung naaktuhan to nila base ko na downgrade patukuntani. But then wala until now. Ang status si na Action Bright pending pa na gyapon. Pending pa sa gyapon kay wala sila nagsabat officially sa letter ni Mayor Bing. So nga to na lang na ginahulat na nag-isurya na yung kanigina ni Mayor Bing. We will be writing another follow-up na ipakita sa ni Subong ang bago nga datos nga din na nagwa sa iyasang department sa Department of Health. Kaya niya hindi niya itong data. We are using the data of the Department of Health. Kaya tiila na iyang mga data ang gamito naton. Kaya nagapakita nga nubo niya nga itong nga cases na. Nagnubo niya ang cases. Nagnubo ang healthcare capacity utilization. Nagnubo ang attack rate. Kaya ang growth rate ng cases. So, kung tanawon, dapat kagbagay, gid niya pa panaugon ng ato niya alert level system. Alert level. Yes. Pero starting today, ang aton sininga sundon nga mga guidelines gihapon sa alert level number 4 lang kita ya, ma'am. Para hindi lang gin ma-confuse ang mga listeners naton kag bakulod nun. Para klaro po ang Action yes. Brian, ang ato niya ginapatuman subong nga mga guidelines, ang sa GCQHR pagyapon. Okay. Kaya siyang binkambyo kita sa alert level 4, kay tungod sa aton pagpati, under control, kag manubo ang aton cases, wala kita nag-impose ang additional na restrictions. Buot silingon, status quo lang kita kung ano ang mga restrictions kaya gina-impose naton sa ngara kita sa GCQHR. Mo managyapon ang ipatuba naton sa tubong nga we are under alert level 4. So mula na siya gyapon until nga ipapanaugon kita nila sa aton nga dapat bigyan nga alert level sa Subong, which is alert level 2. Mula na ma-reduce kita sa restrictions, pero hindi na kita maka-impose ang higher na restrictions as of now. Yes. Imagine kung ara ka sa alert level 4,
ang mga dine-in ni Bala Action Bright, yes. 10% lang na ang capacity limit, yes. Sina. Gani, imagine kung ang kung ikaw tag-iyas ang restaurant. Mm-hmm. Kag ang pwede mo mapasulod da 10% lang ang capacity mo. Mm-hmm. Hindi ka na gani ka bawi, hindi ka na gani ka break even sa imo operational cost. Correct, correct. Gita. So mas may pamanira ka na lang sa tama average ka kag 10% lang ang imo i-accommodate. Mm-hmm. So, kung na nga ginabalanse tanan kag after all na nanubo na gid man ang cases pa plus nagtaas ang aton na vaccination. Yes. Kada ko sa gid na gin-increase naman sa buong kag-improve ang ato niya vaccinations. Doon din intensify nato ng house-to-house campaign, mm-hmm. barangay-barangay, kag-purok, purok-to-purok nga campaign nato for vaccination. Mm-hmm. So, amuna nga, as of now, mm-hmm. Ini niya si Mana, kag nagigad niya si Mana, tag-as kayo ang ato niya na vaccination numbers. I see. Okay, ginaklaro. Okay. Taginig kay, na kon aton pagabasihan, ang alert level number 2, dahil mamya, mapwede na ganyan makagwa ang aton sining mga kids balati. Karon kung mabasahan to nila sa mga postings, aside from you, sigurado kami nag-post, makamis ang imo, tamang ging grab na mo ito gani. Kati, do ka good news for us diri sa Bacolod. Diba, sa iblama giniikanan, karon no, go ta, number 2, alert level number 2 na kita, no? Mga kabataan, pwede na maka going out, kag maka kwan abi, makalingaw-lingaw sa sining mga tinion. Ano? Anyways, balikan ta si Ma'am M. Action firing line! Pantay ka mo na karong mga kaaksyon, ha? Kaya may gina-check kita nga balita, ho? Grabe, man yung aksidente sa Banwasang Murcia, ho? Eh, daw damo kay kala disgrasya. Ma'am M, balik dira sa imo, ma'am. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes. Actually, muna ginaklaro, tana, na although ang assessment sa aton ng regional office, ang DOH, na sila nag-evaluate ang aton na mga data, mga parameters baton, mm-hmm. kasi mga data, ang data analytics na gasugod diri kay sila man ang nag-post. Mm-hmm. Ang dinatag, yes, ang alert level na classification is the national IACF. Aha. So, we have to wait. Maulap kita kay every 2 weeks ang reassessment na nila. In the meantime, ang officially alert level 4 kita. Mm-hmm. Okay. Ang ato niya restrictions, wala kita nag-impose. Aha. Ginaklaro po, wala kita nag-impose. Mm-hmm. Isang additional restrictions. Aha. Kung manotahan nyo ang executive order ni Mayor Bing, mm-hmm. nag-refer lang sa mga previous na mga executive orders, yes. man. Mm-hmm. No, kag wala na sang additional na mga guidelines kay gibutang. Ang ginislanda, kwan lang ah, pizza abi, no, kay para do ka updated lang gidyang aton sini nga EOs abi, Ma'am M, no? Mhm. Yes, mm-hmm. that's correct. That is correct. I see. At least tonight na klaro na to niya. Kay prangkang istorya, kadamo na sang nag yuhum-yuhum kay na. Although, nga bisan ano nga alert level kita, si COVID-19, why ni nagapili, bisan ang alert level 0, pakita si COVID, ara, dira. Pero sometimes, yes. Gakalipat kita, Ma'am Emma. Mm-hmm. Yeah, it's sakto na siya, Action Bright. Aha. Regardless kung alert level, ano man kita, mm-hmm. ang aton niya pag-andam, kag paghalong, kinanglan pareho lang gyapon. Yes, correct. Ligmat kita gyapon, maghalong gid, mag-observe sang minimum health protocols, especially ang distancing, kunara kita sa guwa, mm-hmm. ang paggamit sang mask. Kamula yes. ng mga protocols gyapon. No, regardless kung ano man kita nga alert level, mm-hmm. ang COVID ara pagyapon sa aton palibot. Uh-huh. No, regardless kung vaccinated ka o kung hindi, mm-hmm. pero ang maayo lang ang balita, kay nagasaka na ang aton nga vaccination numbers, mm-hmm. kaya lapit na gilang naton malabot ang yes. 100% naton siyang target population, mm-hmm. naton nga buot silingon 70% of our total population. Aha. Uh-huh. Sige. With that, ma'am, salamat sa iyong mga serbisyo. Mayng gabi, mabuhay ka, ma'am. Ka God bless, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you. God bless you too, Action Bright. Action firing line. There you have it, mga kaaksyon. Si Ma'am M. Ang volunteer dira karon sa EOC, ano, former city administrator diri sa siyudad sang Bacolod. Action firing line. Kamalo ka ko pabor gyapon nga ganaga volunteer dira si Ma'am M, no. Hindi kay kun anong istorya. Kay kabalo ka, Action Oliver, si Ma'am M. Ang by profession, nurse ini siya. Kag damo na hibalaan kung mga medical terms ang ginatawag, no? Kung pagalawagon, tadiri. Ang nurse kag si doktor, ang mga tinunan nila, kwa na may pila lang ka porsyento nga way nila malabot, pero
abot na nila tanan kung mga medical term, medical explanation, kung ano nga mga medical dira ang mga nurses na ton. Sa pagkadugay na lang daan sa pagka-nurse niya, kag nangin konsihal pa kung ano dira, daw ka nami pamatian sa explanation niya. Action, firing line.